Kapisanan ng mga broadcasters, Golden Dove nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. Kagkaroon ang inyo News Team. Sa ato nagapanguna ng mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, 15 ka mga establishmento sa makulog nga naglapas sa health protocol ginpasiradan sa enforcement team sa EOC. Number 1, Barangay Kagawad sa Lopez Haina, Siyudad sang Sagay, patay matapos ginluthang sang riding in tandem. Sa mga balita nasyonal, duwa na nagkalamatay sa paglaslas sang Typhoon Ulysses. Surigao del Norte gintayog sang magnitude 5.3 nga linog. Maayong aga Bacolod, may aga belogabahin sang Western Visayas. Karong adlaw Biyernes, Nobyembre 13, 2020. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabat. Aksyon, Boy Duran, ang mga balita lokal pagkatapos lamang sila. Mabigat. Good morning, Action Boy! Kag sa aton yung mga ka-action, happy Friday, Action Boy. Thanks God, it's Friday. So, tomorrow, of course, weekend naman. Siyempre, another weekend naman to enjoy and with family. Sa aton mga ka-action yung nag-upod sa aton subong nga aga, good morning, Gid, kay Antoinette Piliado. Good morning kuno kay Dodoy, kag kay Arlie Piliado, kag kay Melcho, kag Aplaha Sansawi, sang La Carlota from Canada. Thank you. You're welcome. Ni Seven Heaven, good morning. Kay Ma-Earl, good morning man. Kay Sir Edwin Pineda, araman siya. Roberto Gallo, good morning, Action Boy and Action Dorel. Si Sir, ano ni, no? Sa Las Vegas, no? Si One Ball, good morning, Sir One Ball. Hindi ko kasama magtawag One Ball. Sige. Na? Oo, sa mo na, tingin di kasi ako di... Rupert na lang. Oh, Rupert Galilee. Or 2 balls, sabi hindi. Yeah, nakalain sa 2 balls. Ano nga? Kaya Junel Halyurina, good morning. Kaya Medalina Jordan, mayong aga. Ma'am Vanessa Mayo, snowy afternoon here in Minnesota. Winter na. Yes. Good afternoon, boy and Miss Beautiful Doors. Thank you, Ma'am Van, watching. Ano siya ko na sa gym. Keep safe, everyone. Alex Monteza, good morning. Kaya Dennis Richard Tibor Roma. Ara na siya. Ara na siya. Ang kuring mundo ni siya daan. Good morning. Ang mundo naman na ito ka na sa Bago naman ni siya. Kailay naman ang iya nga subong concept. Good morning, actually, na boy. Beautiful slide. Beautiful slide. Sige, gusto mo, good. Have a nice day. God bless. Radiant Tan Villalon, kag sa Team Energy Fans Club. Bugtaw na. Namukaw na siya, Action Boy. Sige. Kaya Jocelyn Kalamaan, good morning. Kaya Judenia Puegne, Lazaro. Correct. Thanks God, it's Friday. Good morning. Kay Sir Roberto Gallo, Action Boy, hambayaliog ko tamyaw sang akon one and only beautiful wife. Sana all. Si Ma'am Alma Alvarez Gallo. Advance happy birthday, gale. Basi buwas pagoro yung birthday. Advance happy birthday. Thank you. You're welcome, sir. Si Action Boy, ikaw naman, go. Mayan Patinio, good morning man. Sakay LM Muhar, no? RR Montua Rehinio, shout out from Binalbagan with former mayor ni Emmanuel Aranda. Corazon Villases Gayo, greet na kano kay Norma kag kay Noy Joning sang Binalbagan. Sining si Mayan Patinio ya sa taga barangay Bulata ni sa Kawayan. Hindi ba lang naka-kuan ka da? Naka-overnight ka da? Sa with Bulata. Your family, oh. Wala to na dayon. Ay, hindi. May family lang ko sa Bulata. Pero ang Bulata Beach Resort yun na. Wala kami kada action boy. Kami reservation. Gali dapat. Okay. So sa gate lang kami hasta. Actually nakasulod kami pero nag-backing lang. Sad. Ito nagsaylo ka mo. Nagsaylo na lang kami. And Bella, good morning man. Have a happy Friday. My fave color kuno ni Dennis. Favorite na gurong imong ang color din na. tampi ang red or ang blue. Bisan din na si Do ka Dennis. action boy, do ka Biden kag Trump. Oh, gee.
May lang naka-blue ko. So, winner ko, Action Boy. Alex, sa pamilya Ramirez kuno, tihado or Yes. kahada sa pamilya Selo sa Barangay Nabulao, si Palay City, panamyaw halin kay Alex Montesa, Jo Marie Pabuaya, JFY. Sige, dali lang ha. Standby kita na sa aton nga mga balita lokal. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pa. Aksyon! Balitang Bayan, numero 1. Action Radio Philippine Standard Time, last 7, detalye na sa aton mga balita lokal. Kapin sa 15 kamay establishmento komersyal sa siyudad sa Bacolod ang temporaryong ginpasiraan sang 24 oras matapos nga nagabaligya sang makahulubog nga ilimnon kagabi. Ang enforcement team sang Bacolod Emergency Operations Center ang naglibot sa siyudad kagabi kag nagapatigayon pa sang mga surprise inspection kung magapatigayon pa sa mga surprise inspection sa palabo dun. Suno kay Police Major Sherlock Gabana, nagapanguna sa contact tracing team sang EOC kung basihan ng Executive Order No. 17 ni Mayor Evilio Lunadia, ginadilian pa ang pagbaligya at pagpainom sang ilimnon sa mga establishmento sa idalom sa General Community Quarantine. Ginpatag ni Gabana, 24 oras ang temporaryo pagsira sa mga naglapas ng establishmento, kaya sa tiyon nga liwat nga maglapas, magarekomendar sila sa syudad sang permanent closure. Suno kay Gabana, may mga impormasyon nun sila nga nabaton nga nagabaligya sa makahulubog ilim nun sa sulod sang mall. Nagpanumdom si Gabana sa mga negosyante nga magsunod sa mga patakaran nga napatuman sang syudad bangod para man ini sa kaayuhan sang tanan. Temporary closure. Pero next time around, yung madakpan pagidliwat, i-recommend na sang BPLO sa City Legal for permanent closure sa ilang store. Kung konsebong no, initial pa lang may ngaton nga libot, may mga next pa kita nga mga libot, pag hindi kita mag-announce kung saan kasi surprise siniti, depende niya sa availability sang BPLO. Ang kabayan sa pahayag ni Police Major Sherlock Gabana. Patay ang number 1 kagawad sa Barangay Lopez Haina, siyudad sang Sagay matapos gintiro sang riding in tandem suspects tak na stress sang hapon Huwebes. Ginkilalang biktima nga si Mario Negro, legal ang edad. Sa report ni Aksyon Radio Correspondent Roger Gutib, ang biktima nagamaneho sang tricycle kag sakay dire si Justin Armenteros sang gintiro sa crossing Lopez Haina. Suno kay Armenteros, 4 kalupok ang nabatian samtang mga suspect na nagasuksok sa face mask ang nagpalagyo padulong sa Barangay Bato nga direksyon. Ang biktima ang napatay matapos nakaangkon sang 3 ka mga pilas tugas ang pagluthang. Wala naman sa nabaluan ang mapamilya sang biktima nga mayara ini sang kontra bangod ila ini kilala nga mabuot nga tawo. Padayon sa karon ng investigasyon sang kapulisan sa rason sang krimen. Ginkumpirmar naman ni Police Major Robert C. ang hepe sa Sagay PNP nga ginaligar isa ini ka high-value individual ang number 1 kagawad sa Barangay Lopez Haina nga si Mario Negro ang ipatay kahapon nga adlaw. Si C ang personal nga nagpadulong sa lugar sa insidente sa Barangay Lopez Haina kag sa Barangay Bato nga ginpalagyuan sang riding in tandem suspects. Sa report ni Aksyon Roger Guteb, ginpahayag ni C nga yara sa listahan ang biktima kung droga ang paghambalan apang nagklaro nga ila pa gina-validate ang listahan. Suno kay C, temprano pa para mag-conclude sa motibo sa krimen. Bangod may iban man sila nga anggulo nga natutukan kaangay sa trabaho, ang dumtanay kag droga. Ang biktima ang nagamaneho gid sa tricycle sa iniyang gintiro sang riding in tandem suspects kanakaangkon sa 3 ka pilas tugas ang pagluthang. Magluwas nga isa ka barangay official ang biktima, nagatrabaho man ni sa pagpatinlo kag pangpangkayo sang mga air conditioners. Concern ko lang, high value individual, pero drug personality siya yung kagawad dito. Sa akin rin, sa ating militahan, nagdinang siya sa high value individual. So, siguro, mag-exam pa kasama mo. So, makakagutan sa nagtibor o ang lulog, sa mga pagpangutang. Ang kabahin sa pagpahayag ni Police Major Robert C. sang Sagay PNP.
record sa Western Visayas sa 90 ka bago nga COVID-19 cases kahapon nga adlaw Huwebes. Sa case bulletin niya ginpagwasa ang DOH-6 ang Negros Occidental ang may pinakamadamong bago nga kaso nga may 29. Sunod ang Iloilo nga may 21, Bacolod nga may 18, Iloilo City nga may 9 kag Capiz nga may 5. Sunod sa DOH-6 194 ang bago nga recovery samtang 8 ang bago nga nagkalamatay. Ang Region 6 ang may 18,084 ka total confirmed cases. 2,759 diri ang aktibo nga kaso, 14,855 ang total recoveries, kag 470 ang death toll. Yara sa 79.67% asymptomatic sa active cases sa rehiyon. Nagdangat na sa 180 ka mga barangay sa probinsya sang Negros Occidental ang gindeklarar nga drug-free barangay sa Philippine Drug Enforcement Agency. Sunod kay PDEA Head Negros Occidental Nicolas Gomez sa pagpagisapol sinisan tilikdan nga adlaw sa Provincial Peace and Order Council kag sa Provincial Anti-Drug Abuse Council para sa fourth quarter nga gitambungan sa nagkalain nga ahensya sa gobyerno. Ginpahayag sini nga naglambot nga na sa 180 ka mga barangay ang nadeklarar sa PDEA National Office kag posible magasaka pang numero sa bulig sa mga kapulisan kag mga local government units. Nagalao man si Gomez nga madugangan pa ang drug-cleared barangay sa natalana nga deliberasyon sa mabot ni Disyembre sa nga tuig. Ginpasalamatan man ni Gomez si Governor Bong Lacson, ang Department of Interior and Local Government kag ang bugos nga council sa padang nga suporta sa pagpag-away batok sa illegal nga droga. Gin-inspection ni San Carlos City Mayor Renato Gustilo ang sorpresa nga drug testing activities sa ABC Function Hall kahapon sing aga Huwebes. 58 ka mga personnel sang San Carlos City Traffic Management Authority kag 5 ka mga staff sang San Carlos City Anti-Drug Abuse Council ang ginpaydalom sa drug test. Sunod kay Legal Assistant 2 sang City Legal Office Annalisa Macaraya nga ang SC Kadak Secretariat ginpatigan ang drug testing agud mapasiguro ang drug-free office sa local government unit. Dugang pa ni Macaraya ini ang nakamandato man sa idalom sa City Ordinance, Civil Service Commission kag Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:14. Nagsato naman mga ka-aksyon. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga
Good morning dira liwat sa kay Jomari Pabuaya, taga Rizal Lopez Hainan, isa sa barangay 27 pero ara siya sa Iloilo, sa Kalaparan Iloilo nagapamati, no? Sa kay classmate ko Edwin Escopel, good morning sa imo Kuya Ed. Ging Bravo Dakiado, good morning man. Kay Susan Jaime Allen dira sa Houston, Texas, good morning dira sa imo. Kag kay bro ko Edwin Miranda Senior, maayong agaman. Corazon Villasis Gayo, sa kay Gieres May, good morning. RR Montua Rehinio, Friday the 13th gali subong, no? Okay. Sige, halong ko no kay Friday the 13th, no? Edwin Pineda, amigo na to na Edwin Pineda. Asikaso ko Chibog subong pick up 8. Anong pick up 8 man? Sige. Anyway, sa family Geres kag Masadia sa Payaw Binalbagan mang aga. Edmar Kilitar watching live from Baguio City. Shout out na sa family sa Bedonia kay sa mga pangapi kay Chay Bibing. Good morning dira sa inyo. Ophelia Arce watching live from Isabela. Good morning kay Sir Felix Villatura. Engineer Felix Villatura sang Silver Dragon, of course. Good morning kay sa mga empleyado sa Silver Dragon dira. Good morning man sa Maninoy ni Aksyon Eden. Yes. Maninoy na bago naman recruit nga Maninoy. Maninoy si Jerry C. Kuno hambal sa akon. Ira-recruit na yung mga Maninoy na. Rodi Villanueva sa mataga HMOM Medical Specialty Center sa Talisay, sa mga doctors, nurses, pasyente kasi asawa kasi Carol Halonggid kuno siling ya. Alex Fuentes, JR Pabalinas Paragiton. From Erorico, Tamyaw lang family Paragiton kag Pabalina sa Hinigaran. God bless you all. God bless you too. Remia Garcia, good morning man dira sa Barangay Panukoy. Good morning kuno sa bag-ong gwapong miyembro sang Aksyon Radio Energy Funds Club sang Real Madrid. Mana kay bago na yung Facebook duwa ka bilog. Siya na managyapon. Self-proclaimed sad. Sige, go. Sige, Jen Oisiser. Yes, good morning. Miss Gino Oisiser kay Lynn Ross. Benedicto, good morning. Nagapamati sa dra sa may Kalong-Kalong Zone 1 si Nonoy Benedicto ni Gali. Kilalahay ka mag-action boy. Kay Artemio de la Vente, mayong buntag Bacolod. Patamyo ako sa utod ko da sa Santo Niño Stops. Ella Diding, kag Rosalita de la Vente family from Art de la Vente. Okay. Kay Munsig reply sa sige gidens manugbuang na ni Guru sa Reply yan ng kagalingon niya. Oo, my gosh, ako lulbaan. Kaya Sir Lynn Ross, thank you good sir ha. At least medyo gindayaw to ni sir. Sambal ni Nonoy Benedicto, gwapa gali si Dorel, Tito Boy. Tito ya kagali, perfect. Yes, si Pablito Benedicto. Correct, Inday Plaza, good morning man. Si Jocelyn Arisivita Olak, good morning. Rizali, good morning. Pretamyaw, sanggwapa kong amiga nga si Attorney Rosalinda Isuga. Yes, kapitan sa Sagasa. Si Attorney Rosalinda Isuga. Kapitan sa barangay Sagasa, di ba? Good morning, Cap. Shout out nanda. Kay Tita Angels, good morning. Edwin Pineda, Migo Boy, pukawa na si Action Eric kay Friday na da. Ay, kalain. Tulog pa tuguro. Kaya, budlay pukawan si Action Eric daan kay gapang ano na siya. Go wild. Charot. Kay JR Mainit Rihon. Yes. Kay Manyaga ta sa GNG. Manyaga gali Sir Edwin sa GNG. Okay. Aba si Ari siguro. Kelly Jelly, good morning to both of you. Happy Friday da. Stay safe. Kabaskog sang bagyo da sa aton. Kaloy sa iban nga mga places dira. Anyway, happy Friday to all Salvadorians. Kay sa kay Mr. Beboy Villasor sang CMO Sectoral watching live here in USA. Okay. Sige, ma'am. Thank you. Mary Ann Platino, shout out. Kay Annalyn Magtibay, advance happy birthday. Yes, advance birthday. Sikihor Ray. Sikihor, no? Correct. Good morning, dra sa may tangub. Kay Menia Pasadilla. Good morning, watching from Laguna City. Kay Prince Dance December.
Alimpoyo family, Barangay Caliban, Murcia, good morning. Kaya RR Regino, Miss Dorel, shout out ko sa partner mo, gwapo. Ay. Sana all. Sana all. Kay Sikihor Ray, good morning. Yutamyo ko lang gali. Ang pamilya Sikihor sa Kadulunan. Hinigaran. God bless. God bless. Okay. Shout out ko na ni Dennis si Ronaldo Cristiano. Hindi pwede nga Cristiano Ronaldo. Ate, sige. Standby sa mga balita national. Aksyon! Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:23. Detalye na sa aton mga balita nasyonal. Patay ang 2 ka tawo, 4 ang missing, kag 8 ka iban pa ang pilason sa Camarines Norte matapos ang pag-igo ni Bagyo Ulysses sa Bicol Region. Base sa reports ang Office of the Civil Defense Region 5, ang 2 nga napatay ang gikan sa Banwasang Daet kag Talisay. 3 ang report nga missing sa Banwasang Vinsons kag isa sa Mercedes, samtang manapilasan ang gikan sa Mercedes, Basu, Daet kag Vinsons. Ang Camarines Norte ang isa sa mga lugar ginpaidalom sa signal number 3. Sunod sa OCD, 37 ka mga banwa sa Bicol Region ang nag-eksperyensya sa pagbaha, samtang 5 ka banwa ang may na-report nga pagkatiphag sang duta. Nagpasiguro si Presidente Rodrigo Duterte sa mga Pinoy nga handa ang gobyerno sa pagresponder sa ilang mga kinahanglanon. Si Duterte nagpatigan sa Address to the Nation kahapon adlaw Huwebes kasunod sang paglaslas sang Bagyo Ulysses nga nagdala sang pagbaha sa pila ka mga lugar sa Luzon. Ginpahayag ni Duterte nga na-mobilize na ang ahensya para magresponder sa sitwasyon. Sunod sa Presidente, bilang isa ka pungsod dapat magbayanihan ang tanan. Ginpalayag man ni Duterte nga wala pa sila sang tulog kasunod nga nagtambong man ini sa Association of Southeast Asian Nations Virtual Forum. Sunod kay Duterte, luyag sini nga magpagwa sa ukon magpagwa para magbulig sa mga tao pero wala siya gintugutan sang otoridad. Sinibaluan, liwat nga nagtrendy ang hashtag na saan ang Pangulo kasunod sang paglaslas sang Bagyo Ulysses. Nagpatigayon si Presidente Rodrigo Duterte sang aerial inspection sa mga lugar nga napektuhan sang Bagyo Ulysses. Sang kahapon nga adlaw Huwebes. Si Senador Bongo nga anay special aid ang presidente ang nagpost ang selfie upod si Duterte sa sulod sang helicopter. Lakip sa mga lugar ang ipadulungan sang presidente ang Marikina City ka probinsya sang Rizal. Makita sa litrato nga kuha sa senador nga nalapawan na sa baha ang pila ka mga balay. Suno kay Go, nagmando na si Duterte sa mga natungdan nga ahensya nga mag-deploy sang tanan nila nga available nga mga resources. Si Duterte ang napatigan sang aerial inspection matapos nagtambong sa ika-37 nga ASEAN Summit. Ginpahayag ni Assistant Secretary Casiano Monilla sa National Disaster Risk Reduction Management Council nga mga LGU sa mayaras ng ilang contingency plans kag dapat nagpaandam sa ilang mga residente kung ano ang lauman sa bagyo. Sa press conference, ginpahayag ni Monilla nga ang paghatag sang panugyan sa mga pumuluyo ang nakadepende sa LGUs bungod may naprepara na sila nga contingency plans. Sunod sa opisyal, ang LGU sang Marikina ang mayara sang measurement sa Marikina River angot sa indikasyon sang alarma o kung alarm level kay importante may baluan kung saan o mag-issue sang warning. Nanindugan si Monilla nga ang NDRRMC ang mas preparado. Ginakabig ni Monilla nga kritikal ang kadasigon sa pag-akto kag pagpawalo hindi lamang sa mga residente kundi sa mga responding units. Nagpangabay si Monilla nga hindi magtudloanay kag nagatulok sila o kung nagatutok sila sa karon sa pagpatigayon sang rescue operations. Nanawagan naman si Senador Sherwin Gatchalian sa Department of Education nga maghimo sang mas madamo nga distance learning modules para buligan ang mga estudyante nga napektuhan sang Bagyo Ulysses. Suno kay Gatchalian, mabudlay sa karon ang sitwasyon sang pila ka mga estudyante kag dapat lamang nga magtingwa ang gobyerno para ihatag ang kinahanglanon sa mga estudyante nga napilitan nga magbiya sa ilang mga balay bangod sa malain nga panahon. Nanawagan ang senador sa DepEd nga mag-imprinta sa mas madamo nga modules kag siguraduhon nga tayuyo ang paghatag sini sa mga estudyante.
Samtang nagpangabay si Gatchalian sa mga local government units nga tun-an ang posibilidad nga pagtugot sang face-to-face learning sa mga purok o mga lugar nga wala sang na-report nga transmission sang COVID-19. Ginkanselar ang Senate deliberations ang 4.5 trilyones pesos nga national budget para sa 2021 bangod sa Bagyo Ulysses. Ginanunsyo ni Senate President Vicente Soto III nga iyan ang desisyonan nga suspendihon ang sesyon. Sunod naman kay Senate Sergeant at Arms Rene Samonte, ang bilog nga Senate Office sa syudad sang Pasay ang wala sang power supply kag nagubang transformer sini bangod sa mabaskog nga hangin kag pag-ulan dala sang bagyo. Samtang ginapahayag sang Department of Health nga dapat ipadayon sa mapuluyo ang pagpatuman sang safety health protocols batok sa COVID-19 sa piyak nga pasado na sa Phase 3 clinical trial ang vaccine nga sang Pfizer. Ginako ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere nga kung magbakal ang gobyerno sang Pfizer vaccine, problema pa ang pamtangan sini bangod wala sang nakigong nga pasilidad ang mga ospital diri sa Pilipinas nga makatago sang sini nga bakuna. Sunod kay Ferreira, ilam naman ginaplanuhan ang paghatag sang bakuna hindi lang sa mga ospital kag health centers, kundi magapadulong sila sa mga komunidad agud makapang bakuna. Sa karon naglambot na sa 401,416 ang COVID-19 cases sa Pilipinas sa kag 362,217 na nag-recover, samtang naglambot naman sa 7,710 ang nagkalamatay. Kag sa katapusan nga balita national, nabatyagan ang magnitude 5.3 nga linog sa probinsya sang Surigao del Norte, takta 3:18 kahapon sang hapon Huwebes. Ang sentro sang linog ang record sa nasidlangan sang Banwa sang Burgos kag may kadalumon nga 26 kilometros. Na-report ang intensity 3 sa Surigao City kag Rosario, Agusan del Sur. Sunod sa Fivox, ginapaabot ang aftershocks. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:29. Happy birthday anay kay Imelda Miravalles, alin kay Roswell Verba, no? Karon nga adlaw. Happy birthday. Inyong ibang na aton mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Standby na sa Action Report, second portion. Upod kay Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa atong dugang nga mga balita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod gyapon sa inyong news team. Aksyon Dorel Kag Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.